Humble Business News. Magasugod na ang National Food Authority kon NFA sa pagbakal sang presyo kagbasa nga palay kon annual rice sa mas mataas nga presyo umpisa sa Setyembre. Suno kay National Food Authority Administrator Larry Lacson, ginalauman nga magadugang pangkita sa malukal nga mangunguma sa tion nga patuman ang bago nga pricing scheme kadungan man sa pagsugod sang harvest season sa pungsod. Gikan sa 17 pesos kada kilo pataason sa ahensya ang buying price ang wet rice sa 21 pesos kada kilo. Nagakahulugan ini sanduga nga 4 pesos kada kilo sa kita kag benepisyo sang tagsa ka mangunguma. Apa nga ginathag naman ni Lacson nga ang ini nga programa una nga limitado lang sa mga lugar nga may kaugalingon nga rice drying facilities ang National Food Authority. Sa subong padayon ang pagpangabudlay sa National Food Authority field offices sa nagkalain-laing nga rehiyon sa pagpakita sa pagpangita kag pagpakigangon sa available drying facilities agod ang pagbakal sang wet rice ang mapatuman sa bugos nga pungsod.